Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na
sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Kag syempre welcome naman sa iton pagpangalagad sa palatuntunan This is My Life. Sa karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 22, 2020. Miyerkules nga edisyon sa This is My Life. Ang aton man pagpangamusta dira sa atong sa mga palangga nga mga tagpalamati. Sa kutob sang aton malabutan sa aton pagpangalaga diya sa sininga hapon. Magluwas diri sa Metro Manila, Metro Bacolod, Negros Occidental, sa mga kaiting naton nga mga kaprobinsyahanan, kaislahanan, mayong hapon sa inyo. Especially sa aton man mga senior citizen dira, for sure nga relax na kag nagapulupaway kamo dira sa inyo tag sa kanamtangan tete nakapanyaga na kamo. Ano dang inyo sudan, abi pa siya man kay Tito William Bay karon nga adlaw, magluwas nga kadamo sa aton mga kauturan ang nagbatyag sang kabalaka, na kahapon sang hapon tubtub kagabi tungod man sang mga nagaguluwa sa Facebook at sa social media, di ba? Mga balita, pero pasalamat kita sa gihapon. May tungtugin ni si COVID-19 mo, di ba? Kung pwede lang naton makusi, ini si COVID-19 kag kintiton kag ihaboy himuon kag di na galing kay no choice, di ba? Padayon kita sa aton siniaway sa ila bisan hindi pa naton sila makita. Ang aton pagpangamuyo himuon padayunon gid naton. Wag luwas pagid sina padayunon taman ang aton himo nga mga health protocols, sundon taman ang mga restrictions nga ginapatuman sang aton sini mga opisyal ng gobyerno. Tanawa nyo lang ito kagapon, masiling pagpagwaiya sang mayor sa Iloilo City, si Mayor Jerry Trinas, na masiling sa close na yun iya ang borders. Hindi sila ito magbaton sa mga maghalin din iya sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Siraanay, nagsunod man ang aton ni alkalde diri sa may Metro Bacolod, kag syempre suporta man ang probinsya. Pasalamat kita, na kay sining udto lang 12 hours lang gid na kung si kunalin pa sa may New Government Center sa report man ni Action Dale Salazar kaina nga nakabaton na sila sang Enfro from Mayor Jerry Trinas si makabignaton nga miscommunication angot iya sa border restrictions. So, natapos man, pwede na makatabok ang taga Bacolod sa mga naga-message sa aton sa Facebook, naga-post sa social media, nga naga-worry man sang ila sinipagbiyahe tabok kag pabalik diri sa aton sa Bacolod, pwede na. Pwede na. Basta sa nahambal na naton, padayon lang ang paghalong kag paghinay-hinay, di ba? Yes, Tito Wilma. Kag magluwas sina sa hindi man likod sa aton nga nagadamo ang mga kaso sa nagapositibo sa COVID-19. Pasalamat lang kita tungod sa update kahapon sa hapon, wala sang may nagdugang diri sa aton sa Metro Bacolod, kag wala man sang nagdugang sa probinsya sa Negros Occidental. Ang masubo lang gigay kung lang taon naton ang kabugusan, no? Nga kadamuon sa apektado sa COVID-19. Hamakon mo bilog na Pilipinas, sila na 70,000 plus, no? 70,764 na. Kaya ang panibago kahapon is 1,951, di ba? Ang aton probinsya sa Negros Occidental nagapabilin sa 272, kag diri sa siyudad sa Bacolod nagapabilin sa 92. Kaya makita naton, may mga local transmission. So, hinay-hinay, di kita ba, mga anak, hindi kita magkumpiyansa kag magsalig na tungodera, no? Kag, yes, ang nakakuha man sa akon atensyon, ang mando, bala ni Presidente Rodrigo Duterte, sa mga pulis, na, oy, dakpan nyo, prisuhan nyo, ang tanan na mga nagalapas sa health protocols, ilabi na din ng mga wala, nagasuktok sa face mask, nan. Managapati ang presidente naton, nga ang makahuluya nga ma-experiensyahan sa mga madakpan amo iyang magaserde nga leksyon nga ila madumduman
sa malawig na nga panahon isubong lang nila na dumdumana. Pero partikular man nga na manduan ni Presidente Duterte si Interior Secretary Eduardo Anyo nga kinahanglan patrabahoon gid ang aton sini mga kapulisan, di ba? Ilabi na sa karon nga panahon, padayon ang aton away sa COVID-19. Ang mga pumuluyo nga wala nagasubsok ng face mask o kung wala nagasunod sa social distancing sa normal iya nga panahon. Pero sa panahon sunod sa iya nga may health issue kay pandemonium, isa ka seryoso nga krimen ang hindi pagsunod kay dapat kabigon sang tanan nga sila carriers ng COVID-19. Gani dapat suksok kita on a proper way sa face mask. Kambal ni anyo nga naghambal na ang mga team members ng Interagency Task Force sabihin isa sa mga natalakay ang pag-angkon sang palareho ng pagsulundan ang atong sa mga LGUs pareho wala kung pila kaadlaw nga prisuhon ang mga hindi magsunod sa mga health protocols. Gani mga anak, sige na, sunod na kamo, paampo ka na balatawi. Nakawala, hindi malamalain magsunod kita, pero nag-apply no man ang presidente naton nga magbakal sa madamo nga face mask para ipanghatag sa aton sini pumuluyong Pilipino, di ba na? Sa aton nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, pero ti galing plano pala na ni presidente, ba? Kag sila gapangita pa siya sang pondo. Yan. Ay, lipat ko. Dumduman ko gali kitawe, ba? Sa mga nagataya sang loto. Ay ho, preparar na kamo, ha? Preparar na ang mga nagasuporta sang loto sa mga nagataya sang loto. Kaya nga, announce na sang PCSO o Concerned Philippine Charter Statistics Office, magabalik na ang ila operasyon. Starting August 4. Masilingatan, sana nito, ha? Yang ginaprubahan na yan ni Presidente Duterte, ang liwat nga pagbukas ng loto sinuman sa PCSO General Manager nga si Royena Garma. Na subot silingon, August 4, magabukas ang baligyaanay sa mga loto ticket sa mga lugar iya nga yara lang sa Idalom San GCQ General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine o kung MGCQ dala natada. Happy na ng mga palataya sa loto. Yan. Kalakit man sa mga games na magabukas, amo iya ang regular na 642. Na? Ang super loto nga 649, mega loto nga 645, ultra loto nga 658, sa grand loto 635. Good news gina, no? Sa mga tumalaya. Kaya nga, ari pagin ang dugang, ginpanubuan ang ticket price. Sila tawe, 20 pesos. So, Martes, Huwebes, kag Sabado, ang bola, 642. Sa adlaw naman nga Lunes, Miyerkules, kag Biyernes, ang bola, 645. Kabalugid taya nga ang mga Pinoy, wala ni mahadlok, magambol mo, kay nagapati sila sa suwerte. So, sige, sa mga nagataya, go lang kamo, na? Okay, ari balahon, dugang pagiging nasiplatan ni Tawe, dali lang din. Sa Vatican, sa Vatican, hindi gali dapat manukot ang mga pare sa seremonya, pareho sa pagbunyag, kasal, kag paglubong. Wala din konformiyan sa Vatican ang sila ka mga simbahan nga nagapanukot sa serbisyo, kag na talana sang presyo pareho sa pagbunyag kag lubong. Kag ginapahanungduman sa Vatican na hindi dapat iya nga i-commercialize o kung gamiton para nga maka-income ang mga misa kag hindi dapat maghatag wala impresyon nga kinahanglan magbayad sa tagsa kapag patigayon sang sakramento. Suno man sa iya or suno man sa Vatican, may kahinwayan dapat ang mga tao nga magdesisyon
sa kung ano ang ilang bala masarangan kabubuton nga ma-offer na nga ila sini mahatag na donasyon sa simbahan. So magapatigayon man sila sa ang Vatican naghambal man nga magapatigayon man sila sa nga magapatigayon sa misa ang mga pare bisan wala sang mabadyon nga offering. Man ang offering amo nagapanguna iya nga kabaluman kita among ginakuhaan nga source sa mga pare. Gin-share man sa Vatican nga pwede man pwede man maka-lead sa Sunday Mass o kung maka-officiate, no? Sa Sunday Mass o kung misa sa lubong, ang mga lay people o kung ang laiko bala, no? Kung ginabudlayan nga magkuha sa pare. On record ha, 2020 statistical report ng simbahan, nagnubo sa 0.3% ang kadamuon sa aton mga kaparian. Tuod din man na, no? So, sila man ka mga informations nga ito napuha. Naging share man natin sa inyo, mga palangga natin ng mga tagpalamati. So, hoping nga, may nag-message din sa ang loto, okay na to, amunan tumatag ni Tawe. Kamu na bahala. Relax lang kamu dira. Kaya tugtugkat na alas 3 kita nga mag-off the night. Sa inyo mga radyo, 684. Ara man kita off the night sa Facebook Live, na? Search nyo lang sa inyo Facebook account, Action Radio Bacolod. And from there, my live, click nyo lang of the night kita ni Tito Wilma. Ara man dira ang atong sining mga updated na mga balita. Mabasa ninyo dira. So, i-like na ton kag i-share para nga ang tanan nga nagkatabo, mga updated reports, makahibaluman ang iba naton nga mga kauturan. Siyempre, ara man ang among sa Facebook page, actionradiobacolod.com.ph. Kag ara man pwede man kita dira maka-off the night kay may live man dira. Kag ara pagid kita sa YouTube. Sa YouTube Action Radio Bacolod. Okay, ay sus bitaw Willie ka naman sa hambal. Ang aton anay matahong nalalantunon gani. Ang aton matahong nalalantunon halin kay Victor Wood para gid sa inyo tanan. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon
Aksyon Radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Good. The front line para mag-sign po sa mga palagay ng mga tagpalamat, especially sa atin mga senior citizen dara. Go lang kita. Relax lang ka mo kay si Tita Wilma mabalik dugay-dugay para naman sa itong sulat na pagbabasahon para sa sininga hapon. Pagkatapos man sa pila natin ka mga importante nga mga commercial. A public service. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may Ang ito naman na Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea, ang produktong himoli sa Pilipinas na may US FDA seal of approval, di ba? May US FDA seal of approval, may Philippine DFAD approval man. Yes, ini 100% pure Mangosteen natural and 100% organic. Tandaan lang din natin nga ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea na ni siya para sa nagaproblema sa bato nila sa kidney. Kaya nga, may ari ni siya alkaline niya, ang kalidad niya, makasarang sa pag-neutralize sa amat-amat nga nagaporma o amat-amat pahumok sang bato kag tunaw para makaagwas sa sakit. Okay. Ina, mabakal man natin sa mga wakong Chinese drugstore kag sa tanan nga the generic pharmacy. O, di ba, Tito Wilma? Yes. Kag sa mga pagpalanakit-lakit naman sa inyo, abagay. Arthritis mo or rheuma mo. Ito kon rayuma. Yes, panyawan lugar sa nagkalain-lain ng mga butika dili man sa among sa siyudad sa Bacolod. Dili sa mga butika sa Memorial Regional Hospital kay sa kilid, if not naman dili sa idalom sa Action Rally. Kay Miss Sangko. Pwede natin mabakal. Ha?
niya, one herbal capsule kag celebrity cozy soap. Relax anay, magabaso si Tita Wilma sa atong silat ko sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Okay, ang ato na pagabasahon nga sulat sa sini nga hapon. Paagi naman sa ato messenger sa usual na nato, ordinaryo na ato mga problema nga ginapadala dito sa Touch My Life or mga eksperyensya ninyo, ginapaagi nyo na sa social media. So napaagi sa Facebook, pakadto sa ato sa messenger. Pwede nyo lang, sa mga nagapamangkot, pwede nyo basta may Facebook account ka mo, search nyo lang personal account ni Tita Wilma. Wilma ang tutingan sugaton. May send message nila. Click nyo lang, type nyo lang kay send kay Tita Wilma. Baton ko na personal. Pamaton ko ginaya personal. Kahit ako lang gina makabasa, wala na sang iban pa. Okay, kaya napasunod ko lang ni Ana, ang aton letter sender sa karon nga hapon. Nagpatawag ini siya sa ngalan Melanie pero wala dito sa Pilipinas, ara siya nagapod sa atin online. Kag ang Melanie paayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamato sa programa This Is My Life kag sa mga viewers sa FB Live. Tita Wilma, Tagala Carlosas City ako. Naka-work abroad. Kag kaluyan, maayo ang pangabuhi subong. Nagakawili ako sa tanaw sa FB sa imo program. Sinanian gid ko mamati sa voice mo kung maghambal ka. Kag nagaka-touch ako. Well, thank you, dear. No? Kag ginabantayan ko man ang greetings sa akong family. Kag nagahagan-hagan ang akong kahiglaw sa ila. Updated man ako sa mga balita dira sa atong lugar, especially about COVID. Kunya na encourage man ako sa pagpadala sa akong istorya, tungod gusto ko man i-share kag mag-ask kang imo advice regarding sini. Tungod ini sa akong bata na. Hasta subong wala ko na nakita pa ang una ko nga bata. May bata ako sa una ko nga bana. Subong dako naman siya. Siguro, hindi na gani siya makakilala pa sa akon. Gusto ko makita ang akon bata sa akon una nga bana. Tita Wilma, ako ang nagsala. Ako ang nagpadala-dala sa sulay. Nag-abroad ako para tani sa akon bana kag bata. Pero nakalimot ako. Naka-income ako sang dako. Gani wala ko na sila na dumduman. Kag tungod man, nakapamana ako sang isa ka single na Pinoy. Very sige. Nadala ako sa kagwapo kag kabuot sang lalaki nga napamana ko. Nagpadala-dala man ako sang iya mga flowering words. Tito Wilma, tungod man maayo ang kita ko, nagapadala man ako sa ilang kwarta, pero nagpamalibad na ang bana ko. Sang mahibaluan niya,
nga hindi na ako magpauli. Wala na siya nagapakig-communicate sa akon. Nabalaan ko man nga sa laging himo ko ta. Samtang nagadugay, nagaka-guilty ako sa akong ginhimo sa ila. Tuod happy man ako, hamungaya ang akon kabuhi diri. Pero may nabilin ako nga mga tao na nabalaan ko nga nagatanaw kag nagasaligman sa akon bilang ila paglaom. Ang kalipay kag kabuganaan nga angkon ko subong para man kung tani sa ila. Pero napasnawan ako. Nagsala ako. Nagapabili na lang sila nga dulumdumon sa akon. Gusto ko lang ipalabot sa tanan ang akon pag-ako sa akon kasalanan. Ang kakulangan nga nahimo ko sa una nga lalaki naging palangga ko. Ang kalain sang akon buot nga hindi ko makita ang akon bata nga tubtub subong ginahandom ko gid kita Wilma. Kabay pa kung tani nga mabatian niya man, kag kabay nga mapatawad niya ako. Paagi sa imo programa, Tita Wilma, nahibaluan ko tungod listeners mo ang iya mga ginikanan sina. Diri na lang kutom, Melanie. Okay, sa atong sini letter sender nga nagpatawag kay Melanie. Again, padalala na ni Melanie sa atong sini messenger. So, ginadiretso ko na basa sa messenger ipadala. But anyway, sa imo Melanie, salamat din. Na? Salamat kag kabay pa nga kung hindi man direkta nga mabatian sang iniuna nga bana. Bisa nang iya pamilya kag maistorya man sa iya, makalabot man. Makalabot man ang imo paghinungsol kag pagpangayo sang kapatawaran. Hindi pa ulihi ang tanan. Kag makasiling bala kita masakit man batunon ang imo nakaligan. Pero tama kabudlay ibalik ang mga tinion nga dapat tanit, no? Ibalik ang mga tinion nga dapat kung tani langit makinadungon ikaw. Nga dapat tani nagpakabakod ikaw. Kag imo gid ginadumdum o gindumdum ang mga tao nga nagasaling. Mahimo malinig, di ba? Tuwan na kita sa mahimo tungod nga natabo na ay natabo. Amo na siling naton ay nakaligan is nakaligan. Wala na kita sa mahimo nga pabalikon pa naton ang panahon tungod ang panahon nagapadayon, kag nagapadayon. Di ba? Dulong-dumon na lang ang nabilin sa imo. Kalain sa buot, nagaka-guilty ka, ba? Kung magpaulipon kasi na day, hindi, no choice na ikaw. Siguro, subong wala man ikaw kay baluway, wala mo man na-mention, kung may other family ng bana mo, isa nga lang kung tani sa anak. Manita ka paagi, no? Manita ka paagi, nga di sa paano maka-communicate ka sa bata mo, makahatag ka sang bulig para sa iya, kaya basi, hindi natin mapagsanay, dalagang pagkalibutan, di ba? Hindi, pag hindi mabalaan, nga maabot ang tuon, magasumalangay din ang banas ninyo nga duwas ang imo anak sa mga isaw sang kapatawaran. Hilwayan ang kaugalingon mo sa nakaligan mo. Kung nakasala ka man, tugot sa balatsagon mo ina nga sinulsulan. Diba?
Hinulsulan, pangayuan mo, kapatawaran sa mahal nga Diyos. Kag kung napatawad ka na gidman, o kung wala ka man napatawad sa ibang na mo, sa mga kasakit na ginatag mo sa iya. Si wala kita mahimo, tungod na tabo na ina. Ha? Ang himuon mo na biglang subong, at tuban nga ang subong, kag preparahan mo ang palaabutong. Diba? Hindi pagpaantusa ang imo kaugalingon. Hindi ka magpautlipon, sinang sa nakaligan. Importante is, nga nahinulsulan mo. Nagapangita ka paagi nga mangayo ko sa isang kapatawaran. Kung wala, naging man siya communication sa imo, ti wala ka na mahimo. Pangamuyo ka na lang para sa iya kay sa imo anak. Kung kaluyan sang Ginoo nga magkita, ay kamo sa imo bata mo ginasaya day, Melanie, bisa magkainan no? Kabidyo, hindi mo lang pagkalipatan ang anak mo nga nabilin diri. Kag ang imo pamilya subong, dira mo na lang i-focus ang tanan. Ha? Palanggaas ang lubos ang bana mo subong. Palanggaas ang lubos ang pamilya mo subong. Ang Diyos may kaluoy sa inyo. Yeah? May kaluoy ang Diyos hindi lang sa inyo kundi sa aton tanan. Sa mga pareho mo. Sa mga pareho mo nga nag-aako nga nakasala ikaw. Sa mga pareho mo na sa gihapon nag-aunsit sa imo ginhalinan dahil sa mga nagkatabo sa nagligad na sa mga panahon nga ato sinulsulan na gidman tuday manginguha ka na lang kung paano ka makabawi sa ilakag maka-uli. Wala sang malain sa tao nga naghinulsol. Ulihi man ang paghinulsol, pero pasalamat kita nga bisan paano na ako mo ang kakulangan mo kag ang imo kasalanan. Kag pangayuan mo na sang kapatawaran. Kay kabalo kita ang mahal nga Dios handa gid magpatawad sa tao nga nagkasala nga nagapangayo sang kapatawaran. Ngani ikaw, hindi ka gid mag-untat sa pagpangamuyo. Kag magdangog sa iya sang imo gusto nga matabo sa imo kabuhi. Ilabi na para sa imo bata. Bisan magkainano bata mo is bata mo, unod ka dugo mo nga nabilin diri. Ulit di na. Okay? Ari ang ambahanon nga atong ginadulot para gyud sa imo. From Gary Z. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkain na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Okay, Monsing Between. Para man sa ito na letter sender karon nga hapon yung nagpatawag kay Melanie. Well, Melanie, thank you so much. Yan, sa pag-share mo sa nga imo na kaligad. Very sad is my life. Dahil hindi mo pwede pagkalipatan nga wala ikaw sa imo, ginaangkon subong nga kahamungayaan kung walang imo na kaligad. Dumdumon mo gidi na pangamuyo sa yan. Okay, pasensya na. Kay Edwin Gonzalez, tawi pangapi kami ni Coco sa native kasi diri sa Maaw. Salamat yan. Kung nag-aupod ng subong nga hapon, sinining Maluki si $2. Salamat, Janet May. Thank you, thank you. Kay Cecilia Oleo, good afternoon. Mayong hapon, Miss Heaven, good afternoon. Kag syempre, good afternoon, ma'am, kay Ma'am Elizabeth Malek Gamala. Monitor your wonderful program, especially for the health tips you share. Give safe. Take care always. Wala ka dugay-dugay. Joabel Vargas Belio, mayong hapon. Yes. Inday Dorel, thank you so much. Si Tawe, hello lang kay Ramon and Lucy Archivar. Fans mo give me sila sa FB Live. Action Radio, haling sa aga sa gabi. Puro kawayan ng talok. Mary Ann Dumire. Thanks, Peter Lige. No? Salamat din. Kay Teng Di Castillo, salamat man. Kay Emeline de Nombre, oy, kamusta ikaw? Miss you, dear, no? Miss Joyna Lilipor, salamat din. Watching from Montebello Subdivision, thank you. Happy listening and keep safe, Maninday, no? Hello to my talented friend, good evening mo ikaw, anak. Inday, salamat din. Kay Inday Judas Pama, mayong hapon, Tito We. Yapamasa diri sa Puro 4 Barangay Cubao, Las Carlosas City. Bao si Inday Giselle Franco Araman. Okay, enough lang, anay, ha? Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila natin ka mga importante na mga commercial. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado.
Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR. Sa paglalagay sa This Is My Life, siyempre man, aton ang mga kauturan nila. Sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya,
Pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong. Karon nga hapon. Ano ang i-share mo dito, Wilma? Ha? Ang aton sini edit sila. Hindi ba na? Magluwas na ginatubang natin sa mga COVID-19 ining pandemic nga ini. Nagdungan man siyempre kaya hindi taman mapunggan ang tig-ululan or ang aton sini rainy season. Na isa sa mga ginapangindian din naton nga panahon na bisan sino man. Ang iban, siyempre gusto man kay actually sa aton sini mga farmers, kinanglan nilang tubig para sa ilang mga talamnan, di ba? Ang iba naman hindi, kasi kung ang ilang lugar balahaon, ang ano bala paandam sa mga masakit. Ano di mga masakit during rainy season? Ara ang lupot, no? Diarrhea, leptospirosis, typhoid fever, malaria, cholera, dengue, di ba? Amoy na mga masakit ni dinalungan na ito. Kita pa na kung subong, tama kabudlay. Kag makasiling kung pwede pa lang balang mahambal sa kawal, hindi pwede magmasakit. Tungod nga, ay may ginatubang patanga COVID, di ba? Kada magluwas nga pa halos puno ang mga bululngan, kinanglan pa sa extra syempre nga money para sa pagpabulong, bubog ang problema na ito, di ba? Kaya delikado man na malatman ang ibang pagod na masakit kung nagwa kita sa ating balay. O, anong mami? Yan ay na sila katip-titawi para manikawan na ito, ang mga masaming sakit na makuha na ito sa tig-ulunan. Siyempre, ang tubig, kinahanglan na lugar ni Tito Wilma. Matilo nga tubig. Siguro muna ginaton nga safe ang sources sa tubig na ginakuha. Ano sabihin tagakuha sa ginainom ka nga tubig, ha? Kung di ka sigurado sa ginainom nga tubig sa bugos na pamilya, kinahanglan pabukalan, gid na. Mga pagkaon naton, ang ating pagkaon kinahanglan lutuon gid sang maayo. Hindi pagdali-dalion ang pagluto. Importante, maluto sa maayo ang mga pagkaon na ito para malikawan ang contamination na pwede halinan sa ibang pagid nga masakit. Ano pag ito Ari man sa COVID-19, isa man sa mga ginahimo natin nga health protocols, hugas din sang kamot. Di ba la? Kinanglan maghugas dito sang kamot natin. Sa tanan natin humon, antes kag pagkatapos kaon, pagkatapos uyat sang kwarta, kung halin man ikaw sa merkado or di man ikaw naghalin pagkatapos tulog ka sa balay, ano naman ang himuon, hugas gid kamot, kung may alcohol, okay. Importante nga, magapabili nga matindong aton mga kamot sa nga kahigayunan para likaw man ang paglaptas sang virus. Isa pagkikita, Wilma, kung nagaulan, nagabaha na sa guwanyo, or makagwa man kamo kunin kamo magkadto, hindi kamo maglusong sa tubig. Ilang tubig na sa tuhod, wala kay nagabaha, di ba? Kaya nga, expected na ginayang baha basta nagaulan-ulan. Hindi kayo makasipalan sa paglusong dira para nga hindi ka bala makadalasan kung ano man yung masakit sa inyo balay. O, matawi, di ba ko? Pero kung no choice ikaw, kinanglan lusong ka tubig, kadto ka sa work mo, kinanglan makapuli, gid ko. Pagkatapos, ano himuon mo? Di ba? Pagkatapos, tapos sabi, panghuwa, paligo na yun. O, di ba? Amo na, kago si saon, mugidan ka o galingon mo, kaya basi may mga open wounds, ikaw may mga pilas, ikaw dira, nga fresh, pagid ba na? Nga, let's say, sa may dalom, ayun, sa may batius, pagkato sa TL, kung may ara, bulmon yun na gila yun, kaglikawan, nga maglusong ulit sa tubig. Yan. Kasi ano ba lang, basta maglusong ka sa may nga tubig, may posibilidad, let's say, viruses. So, kag siyempre, ang aton puluyan, kinahanglan,
nin pinahon naton, padayon naton nga matindo ang aton puloy-an. Siyempre, dapat matindo ang aton ginapaulian kay nga hassle gid. Kung mismo sa aton kaugalingon nga balay, nagahalin ang masakit. Hindi ba na anak? Siyempre, kung ginaton nga matindo ang ara dira nga natipon naton nga tubig. Kasi kung kinahanglan limpyuhan kay islan ang mga ina, himuon man naton ginayon. Hindi nga naton pwede nga mapabilin dira ang tubig sa kadugayon kay basi itlugan man sang manok. Ha? Manok, sorry. Itlugan sang lamok na. Make sure nga matakpan ina sang gusto nga pagtakop para amo na gani di mapugaran tawi kang magitlugan kay balatian ang mahatag tina na di bala ay hassle kag kabuglay gid ko may magmasakit sa tion sa panahon sang tig-ululan. Mayara pa tayo ginatubang pandemic, di ba lang? Gani, likaw lang ta sa masakitan. Make sure himuon na ito ina, ha? Gets nyo? Tag-isir man ina, syempre sa aton mga friends, sa aton mga maaton mga kakilala, para nga safety ang tanan. Okay? So, hoping, nasakit sa man natin sa bunga hapon, especially mga senior citizen natin, tandaan nyo ina, pero relax lang da. Inday Giselle sa aras, Inday Giselle, Kaya lang si Wilma watching here in Hong Kong, great ko lang dili family Tiople, kag Kivis, family sa Moises Padilla, especially sa akon papa, nga avid listener ninyo gid. Kay Papa Joel Tiople, kag sa Mama Celia ko. Okay, salamat gid. Kag saan ako kay JL. Judith Pama sa may Purok 4, Barangay Cubay, La Carlota, God bless ta. Hello, Tito Dennis Richard Tibor, Roma. Good afternoon, Tito Helms. Likewise here, no? Maria Cecilia Pabon Jimenez, kag kay Miss Margie Caniva. Good afternoon, man, Mark. Thank you. Lord John, relax. Balik ako, na-relax sa aton horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante na mga pakanumdong. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
paninindigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, Padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinakaepektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na... 45 Action Radio Philippine Standard Time. Kadto na kita sa Eton Horoscope. Sa ito naman horoscope, antes na itong suburan, happy birthday, Anay Tawe. Happy birthday sa mga nagsaulog sa ila birthday today, July 22, 2020. Sa First Lady ni Action R. Tayhupon, yado happy birthday kay Hada Cheryl, kay Cheryl and Hap Tayhupon, yado happy birthday. Man. Kabay pa dugang pagiging kusog para sa imo, dugang energy,
good health, of course. Mas daw, pamatiyag ko na sa iyo, superwoman mo. Good health and God bless you more. Kaya sa ibang paginaton ng mga celebrators. Kaya sa mga nagasaulog man sa ilo wedding anniversary, happy wedding anniversary. Miss Nieves Rafael, dito sa May Vienna, good afternoon. Hi. Good afternoon, good morning. Sa inyo, halong man ka mo dira. Okay lang si We, pa mo ka na bala. O na ito ng zodiac sign niya Cancer. Ang mga Cancer, natawo ina sila, Hunyo 22, tugtog Hunyo 22. Ang kun mo ang kasanag, kasanag diya. Ang kun mo ang kasanag, kag inang maidiniyahon bala na paminsaron, nga nagasanto gid sa pagplano mo para sa palaabuton. Yes mo na, hindi paguyang yang imo panahon. Kag matapos mo ang imo trabaho, nga imugin umpisahan, na wala sang problema. Okay? Kag abi mo, mahitabo wala mo man gina-expectar karon nga adlaw, kinanglan preparar ka lang. Ha? Maswerte mo nga numero, 2, 7, 19, 22, kag 41. Lucky number, Indigo. Kag tukida sa zodiac sign nga Leo, ang mga Leo naman, Tito Wilma, natawo Hulyo 23 to Agosto 22. Bagay gid ang panahon subong para sa imo Leo, para sa pagpadugang sa imo kaalam, imo ihibalo, no? Kag siguraduhon mo man nga matungdan mo sang husto, kag matarong ang imo responsibilidad. Mga maswerte mo man nga mga numero 2, 8, 14, 20, kag 35. Your lucky color is sky blue. Kadto kita naman sa zodiac sign of Virgo. Sa mga Virgo, amo ini sila mga natawo Agosto 23 tugtog Setyembre 23. Virgo, hindi ka sa nasay horoscope, hindi ka magpadala-dala, no? Hindi ka magpadala-dala sa ingat sa namangan. Aba, budget mo kinahanglan ibutang mo gid sa lugar kag sundon mo gid kag mag-umpisa ikaw sa pagsinot. Mag-save ka gid. Disiplina. Imuon mo sa kagalingon mo para mahimo mo ina. Mga maswerte mo nga numero. 3, 4, 20, 30, kag 36. Citrine yellow is your lucky color. Mga Libra naman. Ang mga Libra, nataot Setyembre 24, tugtog October 23. Make yourself busy, Libra, para karon nga adlaw, kinanglan mangin masako ang kaugalingon mo sa pagtrabaho sa sulod sa inyo puluyan kay nga amo ina makahatag sang kalipay sa imo kaugalingon. Mga wala pulos nga istorya, mga chika-chika, hindi na pagtapasa. Na, gubuon niya na adlaw mo, yes mo? Yes, Libra, mga maswerte mo naman nga mga numero 9, 14, 22, 29, kag 33. Your lucky color is electric blue. Tayo naman kita. So, zodiac sign niya, Scorpio. Ang mga Scorpio, Tita Wilma, natawo October 24, tugtog Nobyembre 22. Scorpio, ang imo ikaayong lakas, ang kaugalingon mo, dapat tagaan mo gisang gusto nga pagpahuway. Amat-amat ka man umpisa sa pagkinot, kag magtago-tago, para nga in case of emergency, may ara ikaw puuton. Okay? Maswerte mo nga mga numero 5, 6, 18, 22, and 36. Your lucky color, dollar green. Mga Sagittarius, yes, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21, Sagittarius, ang advice o kung panugyan sa imo na tungod sa finansya o kung kwarta man, dapat mo ina-considerar. Kaya may mga kahigayunan na makatambong ikaw sa pagtinipon-tipon o kung ano man yung aktibidad, nga kinahanglanon mo na, uy, hindi ba na mo ka sikot subusang palibot? Hinay-hinay lang, ha? Okay, Sagittarius. Mga masuwati mo nga mga numero. 5, 18, 19, 29, kag 36. Lucky color, emerald green. Okay.
Alas 12:50 sa Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian na ito ng unang nabahin sa ngayon ng pagbasa sa mga zone explain para sa itong tagsa ka horoscope. Relax lang ka mo, Hadi Zuri, yes. Kay ay kabatchmate, hindi din ukadis thank you again. Kay Maria Luz Duijaldo, kay Nilda C. Guanse, good afternoon. Okay, relax. Pabalik si Tita Wilma. Pagkatapos sing. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila sa binantagan kay Ma'am Mary Helen Ponce. Salamat din. Salamat sa mga mensahe mo. Naka-inspire si Tidawe man sa imo. Kay siyempre man, kay Lola Pansing sa may Erureco. Lola Pansing, mayong hapon. Salamat din sa imo, ha? Yes. Kay Inday Catalantenia, kay Dinner Wallace, sa Facebook Live, nag-aabang ako sa iyo. Please greet my family. Dinoy, kay Joel Moreno, kay Nanay Giromanay, magpalakas ka sana, gumaling na paamo. Nandito lang kami. Naano ka, Girom? Okay, get well soon. Inday. Kay Marilyn Diaz, salamat man. Yes, watching live sa Zoom. Kay Inday, Girly May atong ang kay Mona Dinoy, kay Leonela Tarusan, pero relax anay ka mo dira. Kay tapuso ni Tito Will, mga nabili naton na mga zodiac sign para man seton tag sa kahawis-scope sa karon iya nga adlaw. Di na to titawe. Ara na kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, amoy na mga natao Disyembre 22 tugtog Enero Justin Wale. Oy, Capricorn. Kinanglan mo bulig sa isa mo ka-friend, ha? Kag isa pa din. Hindi pagpadayunan isa ka bagay kung wala ka nakahibalong sang padulungan. Okay? Yes, Tito Wilma. Ang imo mga masuwati nga mga numero, 3, 32, 39, 42, kag 45. Pink is your lucky color. Aquarius, Enero 20, tugtog Febrero 18. Hindi ka man magpadala-dala sa mga sugyot-sugyot ng iban. Kag kinahanglan siguraduhon mo man anay sa kaugalingon mo antes ka man maghulag sa ano man nga bagay. Halungi ang kaugalingon mo. Actually, ang imo health. Hambal sa imo nga horoscope, mag-face na ikaw Aquarius. Mas wati mo nga numero 8, 9, 26, 27, kag 40. Your lucky color is yellow. Kadto kita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces naman, Febrero 19, tugtog Marso 20. Komplikasyon na tungkol sa kwarta sa mga nagliligan iyang adlaw, makaangko na solusyon, Pisces. Basta hindi ka lang maguntat sa pagpaninguha, ha? Maswati mo ng numero 5, 8, Justice Ace, kag 32. Lucky color, blue. Action Radio, Philippine Standard Time, in punto las 3. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yun na lang yung Tita Wilma, ha? Ang nabili natin yung mga zodiac sign para matapos ang atong horoscope karon nga adlaw. Ari na kita sa Aries. Ang mga Aries naman, Tita West, amoy ni sila mga nataong Marso 21, tugtog Abril 19, Aries, kinahanglan, maghambal ka lang sang matuod, maghambal ka lang sang kamatuoran, no? Pamatuod ang imo katampad nga ina kung himuon mo na, nagapamatuod ina, nga honest ka man, kag tampad ka man, hindi lamang sa kaugalingon mo, kundi sa imong isig katao. Kaya karon nga, matuman mo ng imong pangako. Maswati mo man nga mga numero, Aries. 1, 10, 16, 22, kag 34. Yellow is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20, transaksyon sa negosyo ay dapat himuon mo na sini nga hapon. Ang kinanglan ari pagido, kung may nagapangayo bulig, bunigi ko masarangan mo. Kay nga, ang grasya magapalapit sa imo. Mas suwerte mo nga numero 1 si is Justin 9, 25 kag 37. Red is your lucky color. Sa kadapusin natin yung zodiac sign Gemini, ang mga Gemini naman, mga natao Mayo 21, tugtog Hunyo 21, importante gid sa imo Gemini ang bulig na mahatag sang iban sa imo. Pasalamat ka sa pagbaton man sa mga suggestion, pero kinahanglan mangin wais man ikaw. 3-9-12, ha? 3-9-12, 15. Kag 32 mga masuwati mga numero, Scorpius is your lucky color. Tinabatian mo, nabatian naton, naton tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Yes, okay, Tito Wilma. Jers mo silang karanzo, kamusta ka mo dira sa facility, sa quarantine facility? Halong gig ka mo, ano wala pag-yed, ulat-ulatan yung and results sina sa inyong PCR test. Okay, kay Mike Janseva, great lang, happy birthday kay Inda Eliza G. Aglianio. Lianio. Salamat, good. So, may yung hapon lang na. Corazon Villases Gayo sa Kabakungan, Mariel Flores Frias. Salamat man kay Novi Valencia Subaldo, yes ha, pasensya gid dira kay nanay Titing Mama Titing Valencia. Pero si Tita Wilma in the Rose Britannico, magabalik pa ko pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ang Dr. Alfred. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkululong kag negosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Okay. Padayon man si Tito Wilma sa pangalagad sa This Is My Life. Hi, pasensya na si Tito Wilma, wala na sa panahon. Tiyo na sa pagpaalam ni Rosa Britannico sa tanang mga batchmates dira. Kaya hindi Alma Gonzales, posisyon siling kayo nung ulan dito sa may mansilingan. God bless, halong ng kamodera. Wala na si Tawe sa panahon pa, pasensya na sa wala na itong malabutan, pero kita nagpasalamat sa inyo pag-upod sa aton sa sininga hapon. Ang ito naman Bible verse for the day, halin sa Psalms chapter 27 verse 3. It says, "Though an army besiege me, my heart will not fear. Though war break out against me, even then, I will be confident." Salamat sa inyo liwat, kag mayong hapon, tugtog naman liwat-wat, standby sa matahong nga drama, mensahe sa panhigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!